Isyo. Serbisyo Publiko. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kabangdanan sa Hep C outbreak sa mga dialysis patients sa isa ka ospital, wala pa mahibaluan. 18,000 target ng mabakunahan sa Bacolod sa second round sa National Vaccination Drive. Sa balita nasyonal, bayanihan bakunahan ipaiway sa mga lugar nga agyan sang Bagyo Odette. Paghimbunanay sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno rason sa smuggling sa agriculture products suno kay Aksyon. Sa balita international, 59 kamatao patay sa paglupok sa fuel tanker sa Haiti. Sa balita sa sports, Azkals napaslawan batok sa Thailand sa AFF Suzuki Cup. Balita Entertainment, pinakaunang fluvial parade sa MMFF pati gayonon sa December 19. Samtang sa balita special aton padayon ng istoryahan, ang madapat himuon agud malikawan nga mas scam sa mga orders sa mga panahon sang Paskwa. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, December 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagrapon ako ng balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang severe tropical storm nga Odette na nakitaan sa 755 kilometros na sidlangan sang hinatuan Surigao del Sur. May dala ini nga kapasgun sang hangin nga 110 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 335 km per ora. Nagahulag karon ang bagyo para katundan aminhan na katundan sa kadasigon nga 25 km per ora. Ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa Luzon. Samtang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros Occidental, lakip ng siyudad sa Bacolod ang lapta-lapta nga pag-ulan. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan namin na nasidlangan ang mabatyagan naman sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasarangan naman tubtub mabaskog ang pagdapya sang balon. Ang adlaw na butla kay na alas 5:53, magatunod naman alas 5:25 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 23 degrees Celsius, tubtub sa 24 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Committee. Ang imo account. Aglipayan. Ang simbang gabi buwas na ha, sa kagahon, karon na sa kagahon ha. Sugod na December 16, base malipat ka mo. Ha, sugod na ang simbang gabi. Simbang kaagahon. Para sa amon dira sa Panukoy, ang misa namon dira sa amon gid sa housing alas 4. So siling ko pwede ako gali no? Pwede ako kung mag alas 4 kay pero kinahanglan mo bugtaw ko alas 3. Kinanglan mo gid na magbugtaw. So tungod nga ikaw ka bugtaw kaya kanaga alas 3, ano oras ka bugtaw? Alas 3. So feeling ko dapat i-text mo ko gid kun alas 3. Tawagan ta na lang ka. Tawagan mo ko nga bugtaw na. Oo. Kag budgetan mo ko load. Siyempre tawagan ta ka mo. Ay may ara ka daan li. Na-expire na gapon. So mo na mga kasi mo load. Para nga kay isa ang akon nga kwan, ang akon nga ano gan panawag niya, ang akon nga alarm clock. Galing kay
Si Mrs. amo mo na oras ka bugtaw ko naga. Ate, pwede kagid ka, pwede kagid ka papukaw. Basi bila nga sakon ka buhi, bila duwa ka babaeng ka pukaw ko naga. Bongga lagi dyan, Duwa gid ka. Super ka na gid yan. Strong boy na, ha? The strong boy. Boy, the strong boy. Ayaw na. Pero mo na, gina-remind natin ka mo mga ka-action boss, simbang gabi na. No? So, good na, December 16. So, ano Ay, man naman nga ang ka panata, boy? ginaya mo nga Ay, kung tapos. magsimbang gabi ka, padala ko lang bisi mo, bigay kakanin. Ano? Kakanin? Poto bumbong, kagano pa ginagani. Ano, sa Manila, manaya? Tiway na dihaw, may arin na di bala. Ami arin na de. Oy ko ka, kuan ka na, ko na mga baligya da kung gabali may kabaligya bla. Basang namin ang kakanin ha. Tanaw ko na yung mga blue baligya da kung way ko kabalo pa kaya nanong sitwasyon, no. Sige, basta kung may ara baklan ta ka. Ina ko makasimbang gabi ko. Homa Lumena, maing aga. Enrique Caballo Subaldo. Good morning, man. Solama Barnatsa. Monica, dala sa may Thailand. Merry Christmas kuno beautiful people of Barangay Handumanan. Taga Barangay Handumanan, morning da, ha? Oh, sige. Ay, ari na sila, Sir Ray Benitez, oh. Te, ara siya. Ginapangita mo gid siya. Yeah, Subong, pangita ara ko siya. na gid siya. Malukakuan mo ng dawad-lawad so nag-send naman sa 200 stars. Gani. 5 weeks na bala nga 5 straight. weeks na nga straight. Siya. Ga-contest na sila ni Kwan, Miss Jinky, no? Sige. Thank you. Thank you, good Lester. Si Ma'am Vanessa Mayo, Christine Minyas Villalobos, kay Suyom Raymond de la Cruz. De la China. De la China. Senior. Lang din sa akong De la China Senior. No? Good morning din sa imo. Sige, go. Good morning, man. Rachel Evangelista. Kabay pa nga matunaw ang bagyo. Yes, kabay pa nga kabay pa, matunaw ginang bagyo para Pangamuyo ta na. payuyo na nga to niya pagpangabuhi. Kag ang plano, way tagali ka plano gapon, nagsako-sako bigapon, no? Nagsako-sako gapon. Sa Nagsako-sako. pamahaw ni Sir Edwin Pineda. Thank you so much, good Sir Edwin. Nagbisi B si gapon si Kwan si Aksyon Dorel So wala ka May plano. malakat sa amuni, makuha sa amuni, makuha sa amuto, ma-order sa amuni, do kasako-sako siya nga daw. Pwede man karon kung gusto mo maglantaw to. Galing may laktan ka. I-check ko karon kay do may sige lang check ta lang. Bisto na na karon. Sige. Dili naman taga plano. Hindi naman ka plano. Standby na sa aton mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, tubtob sa karon wala pa may baluhan kung ano ang nangin kabangdanan sang ginaligar natabo nga outbreak sang hepatitis C sa hemodialysis facility sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Kahapon nga adlaw gintalakay sa committee hearing nanay Councilor Cindy Rojas, chair sang Committee on Health, kag Councilor Ana Marie Palermo, chair sang Committee on Social Services, ang reklamo sang grupo sa mga dialysis patient batok sa ospital. Ginpahag ni Dr. Willie Yu, medical director sa ospital, nagpatigawan man sila sang investigasyon apang hindi man matumod ang kabangdanan sang outbreak. Ginpatag ni Yu nga kabahin sang protocol sang ospital nga siguraduhon nga na-disinfect ang mga machine nga ginagamit antes kapag katapos nga usaron sang pasyente. Suno kay Yu, ginapatuman nila nga isa ka nurse para sa apat ka dialysis patient apang bangod sa pandemic pila ka staff ang nag-resign. Pero sa bahin sa mga tagreklamo, ilagin pahayag ginaligar isa ka nurse lang ang para sa 6 ka pasyente kung kisa nagalambot pa sa 8. Sa record sa ospital, sa 368 ka mga dialysis patient, 76 na ang nagpositibo sa Hepa C. In our investigation, we could not see possible cause that would spread the virus since hepatitis C can only be transmitted through blood. Other than that, only through blood. And our dialysis machine are sterilized before and after internal and external every patient. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Willie Yu sang Bacolod Queen of Mercy Hospital.
Pagasabton sa Bacolod Queen of Mercy Hospital ang mga balayran sa mga dialysis patient nga nagpositibo sa hepatitis C. Suno kay Bacolod Councilor Cindy Rojas ang chair sa Committee on Health, ang hospital ang magapatigayon sa libre nga mass consultation, magahatag sang prescription kag maghatag sang libre nga bulong sa mga pasyente. Nagpanugyan man si Rojas sa mga tagreklamo nga magsapol upod sa hospital para ila maistoryahan ang ilang ginapangayo. Nagsuwestyon si Rojas sa hospital nga magpadala sang incident report sa Department of Health kung DOH para maimbestigahan ang insidente. Sunod pa sa konsehal ang hospital ang natalana nga mag-renew sa ilang lisensya kag sakop sini ang inspeksyon sa ilang mga kagamitan kag pasilidad. Sa nabaluan tugtog karon hindi pa matumod sang hospital ang nangin kabangdanan sang outbreak. But for the meantime, after the hearing, ang ginayo naton sa hospital is the immediate consultation sang tanan nga mga pasyente nga kilanglanon sang consultation right away. Now, after the consultation, pag marisitahan na, matagaan na prescription, the immediate, paghatag sang kilanglan man nga mga bulong. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Cindy Rojas. Sa iba pa natin nga balita lokal, target naman sa local government unit sa Bacolod ang 18,000 nga mabakunahan sa second round ng National Vaccination Drive umpisa karon nga adlaw Disyembre 15 tubtob sa 17. Suno kay COVID Vaccination Council o COVA Coordinator M. Ang, ining ang numero ang intalana sa National Vaccination Operation Center, mas manubo ikumparar sa 66,000 ka-vaccines sa unang rounds ang vaccination drive sa nagligan nga Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Ginpaatag ni Ang nga ang paghatag sa NVOC sa kota sa Bacolod ang inbase sa daily accomplishments ng syudad sa vaccination. Suno kay Ang Bacolod wala nag-untat sa COVID-19 vaccination bisan nga nagtakop ng first round kag nag-average ini sa 5 tubtob 6,000 vaccines sa kada adlaw. Ginalantaw ni Ang ang padayon nga pagpadulong sa mga tao sa mga vaccination centers ang bangod sa ginpagawa nga direktiba sa Department of Labor and Employment nga umpisa Disyembre 1 hindi makatrabaho ang mga empleyado kung wala mabakunahan kag kung magtrabaho dapat may negative RT-PCR test result sa kada 2 ka semana kag sila ang magasto. Una agin anunsyo sa Bacolod Emergency Operations Center nga antes ang Pasko malambot na sa Bacolod ang herd immunity. Subong ang aton quota is about 6,000 per day. 6,000, so that's times 3. 18,000 daw muna, 6,000 to 18,000 ang aton target for the 3 days. Si Bacolod Executive Director M. Ang. Ginaduso sa karon ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang resolusyon nga nagakontra sa mandatory vaccination, diskriminasyon kag ginalegar unreasonable restriction nga naglapas sa ginamatarong sang tawo. Sa interview sa Aksyon firing lang ginklaro sang konsehal nga ginarespeto kag nahangpan sini ang desisyon sa gobyerno angot sa mga ginimplementar nga precautionary measures tungod sa pamahog sa COVID-19 apang ang wala sini ginpaboran ang nagwa nga wala na ginarespeto ang panindugan sa mga persona nga wala pa nabakunahan o kung nagpangduha-duha nga magpabakuna. Ginako ni Gamboa nga wala pa man siya nabakunahan batok sa COVID-19 apang ang natulupang lamang sini amo ang diskriminasyon. Akon lang yan na ginaupuran amo ini ang mandatory vaccination, okay? Na obligahon kita ya na magpabakuna gid. Kadua, diskriminasyon, i-discriminate naton ang mga kutob-tubtob sa aton niya nga wala ya dana o kung gusto magpabakuna. Si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Samtang may 19 lamang kabagong kaso nga na-record sa COVID-19 sa Western Visayas kahapon nga adlaw. Sa sining bago nga mga kaso, ang syudad sa Bacolod may ara sang 5, syudad sa Iloilo kag probinsya sa Iloilo nga may tag-4, Negros Occidental kag Capiz nga may tag-3. Na dugangan sang 64 ang recoveries, kag 37 naman ang bagong napatay kag nagdangatanan sa 4,605 ang death toll sa Western Visayas. Ang active nga kaso sa Western Visayas yara na lamang sa 2,208. Ginpamunuan ni Governor Bong Lacson, 6th District Board Member Jeffrey Tubula, kag kanto ni Vice Mayor Mayjoy Gargara ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga pigado nga tricycle drivers sa banwa sang Kanduni, Negros Occidental kahapon nga adlaw Disyembre 14. May kabugusan nga 510,000 ang ginpanagtag sa idalon sang ayuda sa panahon sang pandemya
Ang kada benepisyaryo nagbaton sa 3,000 pesos sa turnover ceremony sa Barangay East Covered Court. Ini nga programa ang ginpatigayon pagi kay Vice Mayor May Joy Gargara sa bulig sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental pagi sa Provincial Social Welfare and Development Office o kon PSWDO. Nagtambong man sa mga aktibidad si PSWDO OIC Merly Garcia, kando ni SB members kay iban pa nga mga local official. Bayanihan bakunahan ipaiway sa malugar nga agyan sang Bagyo Odette samtang paghimbunanay sa nagkalalain nga ahensya sang gobyerno rason sang smuggling sang agricultural products sunod naman kay Senator Lacson. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi.
wala sang Good morning, naliwat, no? Kay Christian Monterde. MJS Candido Hildor. Merry Christmas mga ka-aksyon, bisan din ka man, sama-sama tayo sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, happy birthday ko si anak, si CJ Boy. Happy birthday CJ Boy, 18th birthday. Sa iyang anak niya, MJS Candido Hildor. Happy birthday. Happy birthday. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Christine Minyas Villalobos. Good morning ko na sa tanan man nga ng mga EFC, no? Ana Sinoro again, kay Russell Gomez, Pilton Lipura, Dina Magbato Malabago. Ay. Ano ko no requirements sa Paililo? Wala man. Anong mga requirements mo Paililo ka? Sino naman kote? Si Dina, oo. At dapat fully vaccinated ka. Kung fully vaccinated ka, vaccine card mo lang. Pag, wala na. Wala naman gid ko, no? Wala naman. Basta dili ka lang halin sa Bacolod. Kapliti sa barko, guro eh. Yes, okay lang land gina siya. Nang land siya. Kaya kabudlay man nga maglakat kang wala ka pliti. Sige, F. Smart Tadeo Salcedo from Tanza, Cavite. Angela Gayondato Castillo. Good morning, dres sa may Bangga Tutong, Barangay Felisa. Si Raymar Beranyo Lengoste. Good morning man. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Good morning man kay Erwin D. Gonzalez, Miss Jean Oisiser. Kay Miss Maria Rivera Murayama. Good morning sa imo, Miss Tess. And advance Merry Christmas. Yes, kag please tell sa mga family, Miss Tess and staff nga mga around 2 p.m. mabatian ang greetings. Around 2 p.m.? Mga 2 p.m. mabatian. Kaya gapon nabatian. Kaya wala ko nagpuli gapon dayon. So nabatian ko mga around 2 p.m. Okay, sige. Kaya Eden sa Panta Kasuyon, good morning. Dra sa may pinaginpinan Kabankalan City, please greet happy 66th birthday sa amon nanay nga si Sylvia Magsiko Zapanta. Oy, happy birthday sa kay Sylvia Magsiko Zapanta. Yes, kay Homalmena, good morning sa imo. Turco Junko, good morning man sa imo friendship goals action boy. Gusto na ni Turco man, daw na mi ka. Iloilo to Bacolod, galiya si Dina ya. Iloilo to Bacolod. Nang vaccine gyapon, vaccine card. Oo. Backtrack na mo na. Pero usually doon naman hindi ginapangita ang backtrack Wala na. Basta vaccine card lang. Kuhan sa Iloilo kung anong ilagay na required ang magsakay ka. Basta vaccination card, I think. Ang health declaration nga papel ginhatag man nila mong after mo kuha sang ticket. Gatag sila. Okay. Kay tara sa linahakayaw may agaman. Maricar Hancorda Rojo, good morning. Nag-monitor gid permi ang pamilya Hancorda kag Rojo diri sa La Carlota City. Yes. Salamat. Why na sila labot sang Kwandayaw, sang Rose da sa Clan Anda? Wala guro Dina Di Cripito, good morning man. Slasher Sumugat, Roslyn Buenaventura. Good morning and Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Pila lang ka days gani Action Boy? 10 days na lang. 10 days. Mo lang 10 days to go until Christmas. Kag 17 days to go until New Year. Dali lagi lang tapos Pasko ang aton tubangon ang tuwagong tuig naman. So matupa ang Christmas sa Saturday, no? Yes. Saturday. So ang 24 New Year is Saturday, man. Ang 24 is a working day. Yes. Ang 25, holiday na sa of course, kay kuwan galing kiti Sabado Holiday na sa kay 25 mo, no? Das ang sining Disyembre guro ang holiday lang gid is ang 8 atong December 8. Kag sa 30. Ang 30 Rizal Day ina ya. Kami mo na that's why nga kami sa batch 81 kada December 30 kami na naga-get together kay holiday mo. Libre tanan. Libre. Pero namin pa na sa una kay mga long weekend sa una mo kay pagka 31 holiday pag ina. Subong niya wala working day na sa subong. Yes. Ang December 31. Suno sa kay Presidente Duterte nga liwat naman nagbawi sa iya kandidatura sa pagka-senador. Kita mo lang sadya ba na? Nag-file siya senador, bawi naman. Upod siya ng bunggo.
gihapon. Sila no nagbawi no? Yes, Duran birthday Bongo. sila of the night, I think, ni Bongo. Do mas nauna si Bongo. Kadto sa Comelec. Athea, ano mo din ngalan ni Athea? Alay naman. Athea, morning si mo. Why ka ginakakuha na sa eskwelahan mo daw lalain spelling sa ngalan mo? Gani, Athea, nga lain yung spelling sa ngalan mo yaw. Do ang imo Athea, do ay manada. Nga nag-ina na subong. Hindi ko explain. Okay. So, si Pastor Sa mo na sa action door sa akin na pabalota ka sa December 30 bala. May kami sa mga classmates ko bala ng amo na get together. Kaya ako na presidente mo. So kinalan aragid ko na daya. Kay ara kinalan arag ko na sa December 30. Arag ko na sa December 30 sa amon nga get together sa mga batch ko. Hindi kita pwede nga wala kaya. Arag ko na. Kaya ako kani presidente. Gani. Tiko ikaw presidente, ikaw na magasto man. Hindi konsumi ka share kami nga mga classmates. Hindi mo boy. Hindi mo. Nya daw siya presidente, daw siya wala gani gamot pro. Pastor Gami Lauron, salamat gid sa imo manamit to nga kapayas. Ari ko di pagatag siling ko. Pagkatag ya pangitaya ka, kita lang kapayas, siling ko may guro matagaan mo kus na pudo lagid. Bisan hindi to hatag, bisan binakal ko to ya. Bisan binakal, hindi pwede ka share. Pwede, galing wala ka man di mo pagdala ko na puli way, ka man di mo tikon-tiway ta ka na sharean. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Sa detalye na sang mga balita lokal national. Ipaiway naman sang Department of Health ang ikaduhang bayanihan bakunahan program sa mga lugar nga posible agyan sang tropical depression nga Odette. Ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III nga sa baylo himuon sa mabot nga Disyembre 15 tubtob 17. Pagaymo na lamang ini umpisa Disyembre 20 tubtob 22 sa mga lugar nga iguon sang bagyo. Ang mga lugar nga posible maapektuhan mo ang Southern Tagalog Region, Central kag Eastern Visayas kag Northern Mindanao. Suno pa kay Duque, luyag lamang nila nga luwas ang mga health workers nga among mga panguna sa mga pagpangbakuna. Naglabot na sa 53.2% na bakunahan sa gobyerno sa target population nga 77 milyones. Suro kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., masobra 41 milyones na sa mga Pinoy ang fully vaccinated batok sa COVID-19 sa itong Disyembre 12. Ang Metro Manila amo ang may pinakamataas na porsyento sa vaccination rate nga naglabot sa 102.41% nga nagakahulugan nga wala sang vaccine hesitancy sa rehiyon. Kalakip sa may mataas nga inoculation rate ang Cordillera Administrative Region nga may 65.8%, Central Luzon 56.88%,
Calabarzon 54.10%, kag Ilocos Region 53.7%. Manubo naman ang mga nabakunahan sa Mimaropa, Bicol, Socsargen, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nga mga tutukan sa gobyerno sa ikaduhang round sa National Vaccination Drive. Samtang ginpahag naman ni Senador Ping Lacson nga isa kadako nga paghimbunanay o kon interagency conspiracy ang matuod nga rason kun nga nagaduging ang smuggling sang agricultural products sa pungsod. Ini naman ang pananawan ni Partido Reforma Presidential Bet Senador Panfilo Ping Lacson sa daw hindi matapna kapag sulod sa mga produkto pang agrikultura sa pungsod nga nagapatay sa magagmay nga kita sang mga mangunguma. Sa hearing sa Senate Committee of the Whole sang kahapon nga adlaw, ginaduso sang senador nga ipaatag sang Department of Agriculture kag Bureau of Customs kung paano nga padayon ang agricultural smuggling sa pungsod sa piyak sang tanan nga regulasyon nga nagatapna sini. Ang suspetso ni Lacson nga hindi interagency cooperation kundi interagency conspiracy. Apang iya ginatag nga hindi ini sa high-level conspiracy kag ang inatumo niya among first personnel sa ground apang wala pa sang nakakadakpan. Ginpahag pa ni Lacson nga ginatawag niya nga toll gate sa agricultural smuggling nga ginalakipan niya sang pagparehistro sa ngalan sang negosyo, pag-issue sang mayor's permit kapag kuha sang customs accreditation kay iban pa. Bangod sa sinitanan, suno sa kay Lacson iya halos imposible nga mapalusot pa ang mga produkto agrikultura sa pungsod. Ginpahag pa ni Lacson nga dako nga misteryo ini sa mga senador bangod ang kasuguan ang nakakaigo na. Nagakaigo man ang interagency cooperation, nagakaigo ang regulasyon, apang wala nagabago ang mga reklamo. Ginsita man ni Lacson ang Bureau of Plant Industry sa pagpahanugot nga makasulod sa pungsod ang madamo nga strawberry halin sa Korea sa pihak sang madamo nga supply sini sa Benguet. Sa amuman nga hearing, ginbulgar nga madamo sang dalagko ang mga malls, partikular na sa Cebu, ang mas ginapili nga magbakal sang Korean strawberries, bisan nga mas dako kag mas labas ang mga lokal nga supply. Ang pamangkot karon ni Lacson nga ginapatay ang pareho nga Pilipino. Kag ang pamangkot padugang gusto bala nila nga madulaan sang pangabuyan ang mga Pilipino nga halin sa La Trinidad. Bangod sa sining nga tawag nga pag-import sang mga produkto gikan sa iban nga pungsod. Gininsista ni Health Secretary Francisco Duque III nga may mga dokumento ang Department of Health o DOH nga nagapakita nga maayo ang pagsabat sa ahensya sa supplier nga nagtanyag sa 50 milyones nga syringe. Ini matapos nga ipalayag ni Foreign Affairs Secretary Dorel Jr. nga kinahanglan nga professionally underwrite kag hindi junior level ang sabat sa DOH sa tanyag. Gininsista man ni Duque nga nakikangot man ang supplier sa DOH Central Office Bids and Awards Committee kag nasunod man ang tanan nga proseso. Samtang gibahag naman ni Vice President Leni Robredo nga kung siya ang palaron nga maging presidente sa masunod nga tuig, malauman na sang tanan ang isa ka gobyerno nga magapangapin sa kabuhi, diretso kag dignidad sang kada Pilipino. Sa isa ka video message para sa paglansar sang HR Vote 2022, isa ka koalisyon sa mga human rights advocates, ginpalambot ni Vice President Leni ang iya siniya kagustuhan nga suportahan ang tawhanon nga kinmatarong bilang haligi sang mas progresibo nga sosyudad. Ginendorso man sa grupong HR Vote 2022 ang kandidatura ni Vice President Leni sa pagka-presidente. Bagod siya ginpakita nga track record sa pagbulig sa pareho niya nga Pilipino, pareho sa epektibo nga programa nga nagresponde sa COVID-19 pandemic, matinlo nga panggobyerno pagrespeto sa tawhanon nga kinamatarong. Sa nagligad nga 5 kag tunga sa tuig, ginpangunahan ni Vice President Leni ang pagkundinar sa pinatyanay nga nagkatabo nga ng kabahin na sang kampanya batok sa droga. Antes pa siya magsulod sa politika, si Vice President Leni, ang abogado ini sa Public Attorney's Office kag nagpadayon sa Saligan, isa ini ka NGO nga nagaduso sang diretso legal sa mga pumuluyo nga yara sa pigado nga sektor. Dire nakilala si Vice President Leni bilang tagpangapin sa mga sektor pareho sang mga o kung sang mga laborers, mga mangunguma kag mangisda kag sang mga kababainhan. Ginapaabot sa gobyerno nga mabaton subong nga semana sa Pilipinas ang masobra 24 milyones kay COVID-19 vaccines gikan sa naglain-lain nga manufacturers. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ginapaabot man nga
bakuna ang gobyerno sa masobra 100 milyones sa bunga semana. Sang Lunes, 96 milyones 519,211 ka doses ang nabakunahan ng mga Pinoy sa diin, 41 milyones 39,335 ang fully vaccinated. Samtang may 7 milyones ka menor de edad na nabakunahan sa diin, 2.1 milyones sa ila ang fully vaccinated na. Ang dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sige, kay Gami Lauron dira, maing aga man, sa alin sa Barangay Felisa. Good morning dira sa taga-Barangay Felisa, ano? Sa kupon talang barangay, dumanan, kaya tuparayim lang sila. May aga da. Niya pwede mo masakop. Sa kupon tani sila. Kabog pagid. Mahilig na nga, kabog pagid, panukoy, sumag, punta taytay. Ano pagid? Masilig na niya magsakop mo. Sana Ikaw yun mo, kaya wala ka panakop. Ba, ara naman ta. Gali, sige wala akong galiga panakop ha. Gusto mo guruan. Tayo, abe sa mga barangay, anong sakop mo? Bo, panakop niya sa libre. Nakop sa mga pagkaon. Ay, naya. Ay, naya. Naya. Oo. Kaya puro lain na yung sakop ano ta Amerikano, Espanyol. Kapanakop. Lain na ya. Oo. Lain man yung kapanakop na. Lain man kapanakop, lain yung LTO sakop. na yan. Good morning lang na kay Manino Ruben Tampos. Ay, Migo Ruben Tampos mo morning dara sa Manino imo. latulat lang na yan. Asang gift mo kay Hada mo? Oo. Siya pa mahulat siya. Kala. Gami Lauron, mga agaman, o kung gaya mo na sana, Barangay Felisa, no? Yes. Sa kay Georgia Gargasiran, ay kapita, Miss George, kita na ito sa Kwana. Sa Friday, ha? Kung magbagyo, be. Sa Friday? Oo, kabay pa hindi, Why Hindi guro, Okay lang, Ito okay man ang chimpo. Total lang aton nga. Ibalanta na akong morning, pala nga doon hindi namin ang chimpo. Depende. Cancel tagin na. Kaya syempre, ibanta nga mga ka-action halin pa sa DSB, San Enrique. So, tingaton niya nga ginorder. Ang aton niya. Ang in-order. Among pag nakanabtan kapag ibagyo, buto ka di malastong mo sa inyo mga. Ano na lang niya man. Amo na lang, nang isabay talaga sa planning ta. Sa aton yung mga planning. Sige. Good morning kuno, congratulations and best wishes sa pakaisa ni Michael John Season nga si Jillian N.N. Palma kag Jan Galliano. Congratulations and best wishes and kasali, congratulations. No? Kasal sila guro, no? Oo, basta si Jillian kag si Jan.
Congratulations. Labayan Eduardo, good morning man. Jonalyn Ninyal de Cripito, Naga Monitor man, sa Barangay Ayungon, sa may Valladolid. Ano na? Elvira Hilogo, Araman. Meron Aksyon Boy, may Why? wala. Sa Pampa, sa Buwas. Hindi. Buwas pa. Sige. Pero may ara karon niya sa iban nga program, of course, no? Sa hotline karon ni ara. Oo. Kaya hotline ni ka damo-damo. Yung mo, damo sila. 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Sige. Isip. Naisip ko, okay, si Veronica Araman ka, good morning sa imo. Si Miss Jinky de Lagdon. By the way, sila ni Miss Jinky, bila ni Ma'am Van, pwede ni sila ka-join sa aton nga get-together, no? Pagi sa online lang, online. Online. Virtual. Ma-online kumustahan kita. Online kumustahan. Tinakapobra ka na, huwag ka kapobra, Kwan? Ano? Nang, ano ganina? Ayo, gali no, tarpaulin, gali no, kadamo sa aton sang nila paminsarabi. Sige lang. Tawagin lang si Gare. May kuhan ka kay Gare? Sa messenger. Ate dito lang saya. Oo walang problema siya. Wala problema. Malalang siya. Kung kuhan mo lang na Gar ng sponsor. Ngabahin mo lang na. Kung bala siya ako nagambal. Shock matasimo action endorsement. Dumasyak, masya nga daw bag-o lang. Hindi na. Tawagan ko, ikaw lang himo sa design. O pabre nga daan design kay Kwan. Pabre nga design. Kasi Sir, Rayo, karon Oo. Fluvial. Parade. Sige, anong ano naman yung aton nga Kwan man? Nga no. Sige. Inflation. Sa kay Imelda Pakupak dira, good morning man sa imo. Marilo Malalay. Kagkay ihada ko da Jocelyn Song Comedia. Yada mustad ang lamayo. Nga ang lamayo kung bagyo ka panago. Ara niya may dryer. Why sila may dryer na sila? Fish dryer. Iba na may ara na mo do fish dryer lang mustang malamayod da no. Aliasa Morales Coelho Feli maayong aga man sa imo no. Sa ara ko na sila ni Miss Jinky ano. Okay. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio. Standard time la 7:54. Kag sa detalye, Balita International, 59 ka mga tao ang nagkalamatay sa nagluntad nga paglupok sa fuel tanker sa Northern Haiti. Base sa investigasyon, nga involvado sa aksidenteng tanker sa syudad sa Cap Hishena, antes ini dalayon nga naglupok. Naibaluan, gintinguan pa sa mga biktima ang kuhaon ng mga naula nga mga petrolyo, apang gulpi lamang ini nga naglupok. Hindalaman sa mabulol nga ng mga napilasan nga biktima. Gindeklara naman ni Prime Minister Ariel Henry ang 3 days of mourning matapos ang insidente. Samtang ginpabilin sa Pilipinas sa 2.4% ang inflation range target tubod sa 2024. Ginpahayag sang BSP nga ang Philippine Economic Managers nagdesider nga i-maintain ang inflation target range para sa 2022 tubod sa 2024 pagkatapos nga nagkonsulta sa Central Bank. Ang inflation target range nga 3% plus or minus 1% padayon gyapon nga mo ang appropriate nga quantitative representation sang medium-term goal sang price stability banguman sang karon nga struktura sa ekonomiya kag ang pananaw para sa macroeconomic conditions sa masunod nga tinuig.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, ay US dollar 50 pesos kag 30 centimos, ang Singapore dollars 36 pesos kag 71 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 44 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, dayon na sa December 19 ang pinakaunang fluvial parade sa mga pelikula nga nakigbahin sa Metro Manila Film Festival o kon MMFF. Suno kay Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA kag MMFF Chairman Benhur Abalos, ang Fluvial Parade ang magabulos sa naandan nga motorcade o kon parada sa mga artista. Pinagi sini mapakita ang ferry service kag makainganyo sa publiko nga magsakay man sa mga ferry services. Ang ferry service ang magagikan sa pinagbuhatan Pasig padulong sa Escolta, Manila. Samtang mga ferry service naman nga sakay mga artista ang magagikan sa Guadalupe Ferry Station tungtod sa Makati Circuit, kamo naman ang magaserbe nga drop-off point sa MMFF guest kag participants. Sa sports, napaslawan ng Philippine Ascal sa ilang enkwentro bato sa Thailand sa nagabarang nga AFF Suzuki Cup na may score nga 2-1 na pabor sa Thailand ang ilas nga hampang. Una nga naka-record siyang goal si Terasil Dangda sa 26 minutes ang hampang. Nagpatas naman sa 1-1 ang score pag sa free kick ni Patrick Reichelt sa ika-57 nga minutos. Liwat naman na patsulod ni Dangda ang penalty kick sa 78th minute. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, good morning! Yes, in spite sa Kag sitwasyon mga sa panahon. Energy lang yapon mga ka-action. Of course. Energy lang yapon. Good morning liwat sa mga miyembro sa Energy Fans Club. Kahit ko magpaluya-luya kada action boy, tapos gabi nagyo pa, masakit ka na iya mga mama. So, dapat, kagapon, energetic. Yes. Okay? Energized ka dapat, like the battery. Sideline kapag hindi ka. Hindi lang, may energizer na. So, just be like the battery. Wala nagakaubusan sa energy. Because it's an energizer. Yeah. And it will energize you. Sige. Te, ano naman? Ano pag ito na pinaka... Kay Medjulaw, ipanagdaan. Di mo isa lang eh. Isa lang dugang na lang. Sige, mga ka-action na. Para hindi ka maintuan sa online. Oo. Pag... Tikot na nga duwa to sa kwanta to, hindi to na scam ayan. Hindi ka to maintuan. Kay COD late lang. to siya. Late lang so, siya. So, 18 mo kinanglan, basi mga 20, ara na. Mga 22, guro. Hindi na scam. Hindi kay sala mo na ya, kay late ka nag-order. Balon ka na isang nagpadala. Okay? So, amo na action boy, ang mga dapat bala himo na gud malikawan nga mas scam sa mga order sa mga panahon sa Pasko. Dumduman mo to nga dapat i-check mo gid ang ilang kung legit sila, muna. Tapos and then sa action boy, alikawan mo ang magamit sa mga credit card mo da bala or debit card mo da sa pagbakal online. Kay base makuha nila detalye, kita mo subong ang isa sa pinakadako subong nga bangko gani Oo, kodako na gid ya. Grabe no, ginhack sila no. Tapos di ko na kabi ang depositor da. Why na yang imong kwarta, di paano na yan? Nga alam mo mga di pa kuan ka withdraw ta. Kuan ta withdraw ta. Pag withdraw mo. Pag tanaw, ay, hindi balance ang kwarta ko ni. So, likawan ta gina magamit sang aton yung mga cards. Kulti mga hackers, no? So likawan ta, actually ang pinaka kuan na pinaka punto na da Action Doors. Dapat mag-order ka COD gid. Ha? COD. COD. Di ba lang? COD. COD gid cash on COD. delivery. Cash on delivery gid kay para nga kundi hindi amo yang deliver na kundi hindi no. Wala. Kung ang cabinet mo daw napagabot mo gali miniature. Amo na nikred akong cabinet. Pero masulod mo naman. Do cellphone lang siya kadako. Okay, so next action boy, mabala mo na kung scam siya action boy kay sige siya follow up sa imo kay sige bla offer sa mga naglain-lain bala nga nung bisan nga baka na nga sige ano lang ko ma-message lang ako kung ma-order na ko tapos sige ka follow up ti ma'am order ka na ano gata ka discount para mo na kay ang mga legit yaway naga mo na no amo ginaya mga kasi syempre damo na sila gina-attender ya kaya ba nga pang scam ya attenderon ka na nila mayo ya so amo na gali kung hindi siya kung legit siya damo ginatender. Pero kung scam siya, ikaw na lang ginatender ya. Ikaw ginatender ya. Kaya ma-focus sa si mo. Kabisan pila lang yawat pa makakawit sila. Diba? So muna mga discount ba lang nga do, hindi naman kisa aga fit sa imo gina-order. Babi mo order kaya sang
order mo online man ng Matatabi, paniwang. Atong paniwang siya. Buti ano ba? Sir, order Kakadugay si Woman, sir. O, ito matambok. Order kami bike. Tapos mga branded bila nga bike nga no bila. Tapos ma'am nang ano na 500 na yung bike mo. Kabot mo guro mo kagabay yung bike. ang bike mo giliyan ang giliyan ang bike ba. Ay lain na 500 sa pagabot sang bike sa imo, yang guma square. Ano ka woodline mo. Square pag idya. Kita mo na katabo Action Boy nga nag-order cellphone. Ang unod sang box ng cellphone bato. Pero man nag-order laptop, ang unod kahoy nga. Amo na bala ka laptop lang karton lang yung laptop pero pagbukas kahoy gali sa sulod. Hindi kay 500 mala. Hindi. 32,000 tong kita ko sa nagligad naman yung adlaw. 32,000 ang. Pero nagbayad sa ahead? Nang Mayo lang kay COD. gin COD niya tapos ginbuksan niya mismo sa tubangan sang rider na nagdulong. Tapos amo na ng kantidad kinanglan mo na ginay-open sa tubangan sang nag-deliver man sa imo. Nan. Pero kung bike yan, kung kasugot ka na, nga 500 ang bike, pro square ang guma. Do ka budlay mo sila man. Mag-square ang guma sang bike. Do ka ibutang yung sa mag-bike kasi na magsika ka, square mo! Doon ka mo sila for success kaya. So, ang next Action Boy, dapat kung maka-order ka na, ma'am, ma'am, arin na mo order, ipasend mo na yung item. Picture ibe. Para maano, ganyan. Tapos, imo gida ngalan, yung mo na bala. Kaya grabe, nagya ka. Sa din na imo mo, ano? Ma'am, ba siya nga, babi nga ara. Babi kung transact mo via messenger. Tama mo, pwede pa picturean ng order ko. Tapos, ipicturean niyo bilang ara ng photos. Send sa imo, tapos pagabot ni sang delivery, i-check mo kung pareho sa iyong mga picture. Sige. So, good. Na. Good. Para likawan, para ang ato yung mga 13th month, kag mga bonuses, dira hindi man makadto sa mga scammer nga nagpatauhay lang. Kagabantay lang sa kidar. Bantay lidit na sila mo. Lidit. Hala, ito. Bantay lidit na, paglidit na sa imo nga 13th. Mo mga extracurricular activities. Paglidit na sa imo nga kwan, nga 13th month, ginasidingan nila mo. Sige mga scammer na nga magpagaliad-liad lang wow, na sa confidence na daw mas na kwarta yung puro mga scams. Galiad-liad na magaling yung bantay lidit. Wow. Ginawa na tayo. Nga atak mo, 13 bantos lang. Yan na may 65 miltos lang extra. Sana all, taga-provincial. Taga-provincial, capital employee sa halong ka mo sa scammers, ha? Balaan na nga daan may 65,000 ka mo, pero wala pa. Standby na sa Aksyon Hotline, Aksyon Act tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.